nga alas 7 sang gab-i, no? Padayon kita sa aton diri nga pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pa. Kung sa diin nagkuan kita na, nagdula kadali ba, nagpangibot, maning brownout man, pero kadasig man lang sa nga pagbalik sang aton diri nga mga technician, labi na gid si Bombo Kim. Grabe ni kamot, gapisik lang. Kag aton na ginapanawagan dira si kuan na, si Sir Ed Solano, no? Sir Ed, pwede ka na diri kamat-amat sulod. Kag mayong gab-i man dira sa aton dira nga tagpalamati, no? Nagpadala gid diri sila sang ila nga mga sulat kay Roberto Villar sang and family, kay Alejandro and family, no? Si Bernabe Garino and family, si Nemenyo family, kag Elvina Morales family, no? From Laliban Seventh-day Adventist Church, sa Laliban Seventh-day Adventist Church, kag mayong gab-i dira sa gina-request nila kuno, "Salamat sa iyo." Kag mayong gab-i man dira sa kay, sa Boy Boy, sa CD Rice, no, sa Murcia, kag sa mga taga, ano ni, ang iya nga, ano ni siya? Daw may copy ka man sini sang mabasahan ko, ligad, oh. Ang daan man ni. Oo, no, sa MMBC riders, drive safe lang dira permi kag sa mag-asawa dira nga si Salvacion Lampria kag siya sila bana nga si David Lampria, no, halin ina sa kay Loloy. Kag mayong gab-i man dira sa Purok 8, Barangay Alangilan, kay Brad Hernani Rimada dira kag Anami Tones Rimada. Mayong gab-i dira sa inyo sa tanan. Sa liwat si Sir Ed Solano, no, pwede ka na diri kamat-amat sulod, Sir Ed Solano. May ara na to sila monitor sa gwa, Bombo Kim. Mga bation dira, ara na sila guro. Eh, ikaw ding ika-apat. Sige, pamatian ta diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Ed Solano. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll see it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I travel each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, and there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved and laughed and cried. I have my feels, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not. Say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Dira sa Silay, ginatamyaw ko dira si Nick Aranita, Rinaldo Dugo Jr., Piping Siana, Jimmy Obana, Alex Extremadura, Nili Sinatin, Amy Solano, Sonia Duco, Tony Aguilar, Nining Tubira Pactaw sang Manapla, kag Armin David. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano kag Merly Pasilang Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano, sa diri nga ambahanon nga gindala ang iya sini nga way, baw, do kakulubahan sina kuno nga ambahanon, no? Pero dumduman ko may nag-request ay isang last week, di ba? Oh. Ining way way, no? Ang nag-request, ti, ang natuman ang imo sini nga gina-request. Tay Bing, panamyaw mo dira. Ay, gali, aton mga suki, gali na, ginatamyaw dira sa, ay, ginagawa ko nga, ay, bilin pa guro, ay. Sige lang. Sa nadumduman, ah. Ito, tekta, guro. Oo. Tony Aguilar dira, mga gabi sa imo. Si Danilo Vicentino, Purboy Kikero, tanan mga kabatch ko sa Iban every Sunday. Pedring Burgos, Joding Educado, kag ang ako da sa Zone 16. Amaya Galban, labi na gid sa kay kumari namo na gwapa, Misa Gloria, kay Kim, kag kay Pare Nestor. Mayong gabi sa inyo da sa Mansilingan. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan, no? Kag subong man, ginapanawagan dira nato na si Sir Josephine Villaran, pwede ka na diri kamat-amat sulod, no? Mama Josephine Villaran, no? Ang kaduwa diri nga magakanta. May sa group ka nag-live, no? Bombo Kim? Sige, ara na subong si Ma'am Josephine Villaran, pamatian ta diri ang iyang ambahanon gindala. Peace, I love you. Kahit paano ang sakin ay gawin, dahil mahal ka, handa kong tiisin. Kahit mo saktan, di ko papansinin. Ang pagluha ko, wag mong intindihin. Ang pag-ibig daw ay krus na kay bigat. Ang layuan ka, payo nilang lahat. Di ko Yes, I love you, magpahanggang libing. P.S. I love you, magpahanggang libing. P.S. I love you. Ang ginatamyaw ko lang sa mayong gab-i si Mister Fidel Martinez sa Manapla, mayong gab-i lang dira. Sa kay Alex Martinez man sa Villa Soledad, mayong gab-i man. Sa kay Inday Jean sang Lambunao, mayong gab-i. Kag sa akon mga utod sa Talok, si Nining, si Iking, si Kuya, kag si Nini, mayong gab-i. Sa akon tanan mga kahinablusan, mayong gab-i. Kag karon naman na. Madamo nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran sa iya diri nga gindala nga ambahanon, no? Tay Bing, nga imo dira nga panamyaw dira. Mayong gab-i man sa kay Ma'am Rose Villanueva Chinsa, ma'am, good evening. Happy listening na dira sa imo. Kay Morit Clave nga, so kita man every Sunday. Inday Emily Narciso ba, oh? Inday Emily, kamusta ka na? Rosalinda Malan sa Paglaom Village. Subong man sa amigo kong gwapo, Hector Arana sang Carmela Valley Extension. Hector, mayong gab-i sa imo da. Damo salamat kay Sir Bing Galvan, sa imo dira nga panamyaw, panawagan dira naton sa gwa si Sir Ray David. Pwede ka diri kabat-amat sulod, no? Muning ikaw na magadason. Kag mayong gab-i man kay Ma'am Joby Armodente, hello, Bombo Denver, Manong Bing and Banong Ernesto, and all the singer watching live with you at home from New Zealand. Mayong gab-i dira sa imo, ma'am. Kag kay Leo Baygar, good evening, Bombo Denver. Leo Kubi, ginagreet dira ang iyang hinablos. Si Ethan and Astig family Baygar, Pontevedra, Balangiga, Negros Occidental. Bombo Denver, ari kami subong sa CDO Cagayan de Oro, Anchorage area, waiting advice, docking, unloading kami mais o yellow corn. Bombo yan, watching our ship. Nagaduyan samtang listen sa Bombo Harana. Wow, kanami, no? Nami lang gid ra ang imo nga pagpamati-mati. No? Halong nga dira permi kay bo may mga nagsulod nga bagyo. Kag mayong gab-i dira sa aton nga mga listeners dira Facebook Live, no? RC Tabanan, mayong gab-i man dira. Request ko, I Do Love You. Ako na kanta Do Love You. Mati gid si Mama Joy kag Papa Fred sa Barangay Manlukahok, Sipalay City. Mayong gab-i dira sa inyo, abaw. Ma'am Joy kag Papa Fred, mayong gab-i dira. Kag kay Eliser Rampim pa, Rompe, mayong gab-i man dira. Kag may request pa gid, Martir nga Gugma. Subong, ari na, preparado na si Sir Ray David. Pamatian ta diri ang ambahanon. Now when I remember spring, all the joy that love can bring, I will be remembering the shadow of your smile. You are gone, will color all my dreams and light the dark. Look into my eyes, my love, and say all the lovely things you are to me. A wistful little star was far too high. A teardrop kissed your lips, and so did I. Now when I remember spring, all the joy that shadow of your smile. Ginapanamyaw ko dira sa siyudad sang Silay, si Analu David, Patricia Solano, Amy Solano, Jomer Solano, Bibing Solano Banares, Armin David, Melissa Olvido, Naldo and Sonia Doco, Daniel and Bibing Labis, Dionisio Catubay, Lulit Flores, Sheila Singid, Fred Tres Reyes, and Maria Teresa Guhar. Nagapanamyaw, Ray David, Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David. Ginapanawagan dira naton, no, si Mami Dario naman. Mami Dario, pwede ka diri kaamat-amat. Bombo Denver, abi mo, halin sang gamay ko, Bombo gid ya. Hasta subong the age of 52, magpuli ko sa balay, Bombo gyapon, thanks gid yo. Appreciated gid ang imo sini nga pagpamati diri sa imo, sir. Magulang ka pa gid sa akon, pero una ka pa gid ya pamati sa Bombo, no? Kag mayong gabi dira kay Ma'am or Sir Nene. Lihog lang ko greet kay Papa Maria Feli Esperta Kinba, kay Papa Moroy nga nagapanyapon, mayo lang dira. Mayo dira nga pagpanyapon, no? Makabusog gid kamo. Kag kay Lola Kumaring dira sa Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport, kag kay Mama Sally nga ara sa Cavite, gatan-aw sa Facebook Live. Salamat gid, no, mayong gabi. Subong pamatian ta naman diri si Ma'am Nini, no? Kag mayong gabi man dira kay Ma'am Lorena Passion, on Presyon na Gargaliano, no? Mayong gabi dira sa Silay. Pamatian ta diri si Ma'am Mida Rio sa iya diri nga ambahanon nga gindala. Mapipigil mo ba ang damdamin ko? Mapipigil mo ba ang puso kong ito? Magagawa mo ba iwasan ang tukso? Mapipigil mo ba? Mapipigil mo ba ang damdamin ko? Mapipigil mo ba ang ikot ng mundo? Magagawa mo ba iwasan ang tukso? Mapipigil mo ba ang ikaw ibigin ko? Huwag mong pigilin. Huwag sana, mahal ko. Minamahal kita. Saksi ko ang mundo. Huwag mong pigilin. Huwag sabit, mahal ko. Minamahal kita. Saksi ko ang mundo. Huwag mong pigilin. Huwag sabit, mahal ko. Minamahal kita. Mapipigil mo ba? Ginatamyaw ko dira na akong kautoran sa Costa Rica, Masbate. Mga Rabino family, mga Roses family, Cantoba family. Dira sa Alona Relocation Site, si Rachel, si Debbie, si Jebert, si Bia, ang Kapid, kag si Kakay, si Reggie, kag si Gerald, subong si Reinhard, mga Duhinog family, mga Rayo family dira. Kutob sa nagapamati dira sa Luna Relocation Site, maayong gab-i sa inyo nga tanan, ang nagapanamyaw, Mida Rio. Madamo nga salamat kay Ma'am Mida Rio. Tay Bing, panamyaw mo. Ang ginatamyaw da, mga katropa ko sa Talisay, Attorney Bimbo Labides, Attorney, maayong gab-i da sa imo. Si Valentino, maning master sa manamit nga piyaya, dalagko. Daw mga kalaa, daw mga kalaa, pero tabi-tabi mo, dako man siya. Si Janet sa Kasag, master sa mga kasag da. Labi na gid kay Sir Victor Piroha, nagamonitor man sa aton na. Si Fortun Almonia, kag Iba Almonia, Gio Valenzuela, kag ang iya amigo sa Tuparay gid sila. Rudy Pareño, maayong gab-i sa inyo tanan. Maayong gab-i dira sa inyo, no? Kag maayong gab-i man kay Ma'am Lenly Escalada, may dira pagpamati dira sa Roxas, no? Kag maayong gab-i man dira kay Jojo Espino. Good evening man, may lang mga pagpamati diri. Subong pamatian ta naman ang ambahanon diri nga gindala ni, ikaw kuno, Tay Bing Galban. May magtudlo. Wala ka preparar? Sige, pamatian ta si Sir Bing Galban. Remember when I first met you, my lips were so afraid to say I love you. Remember when to my surprise, the living in your eyes, deep into my heart. Remember how much I cried. Tears of joy to think you were mine. Darling, down deep inside, I still feel the feeling divine. I love you then, and I still do. I can't remember when I didn't love you. Remember how much I cried. Tears of joy to think you were mine. Darling, down deep inside, I still feel the feeling divine. I love you then, and I still do. I can't remember when I didn't love you. Remember how much I cried. Tears of joy to think you were mine. Darling, down deep inside, I still feel the feeling. and I still do. I can't remember if I didn't love you. Ginahalad ko gid to sa mga amigo ko nga gwapo. Si Rudy Amantok sang Zone 3, mayong gab-i sa imo, Rod. Norbing Soto, Rudy Panagsagan, si Agni Tribaco da, Holly Ancian, Nelson Mirabilis, Bobby Ramirez, Didit Bayona, Bubit Herbias, Danilo Vicentino, kag Forboy Kingkiro sang Zone 5, mga gwapohon nga katropa ta da. Mayong gab-i sa inyo da. Kag happy All Souls Day ang Valenciana ta da, boss. Mayong gab-i. Prepara da Valenciana, boss. Ang Valenciana, iprepara na ko. Sige. Damo nga salamat kay Sir Bing Galvan. Ma'am Telma Santowa, pwede ka na diri ka matamat sulod, ah. Ma'am Telma, lihog ta da siya panuktok karanan. Lihog na ta di sulod, ah. Kag mayong gab-i dira kay Jojo Espino, kanami magapamati ba? Watching Cainta, Rizal. Ako si Sir Bing, bago lang nagkanta, no? Si Tristan, may at Gulay, mayong gab-i man dira sa imo, no? Subong, ana si Ma'am Telma Santoa, siya diri gindala nga ambanon aton nga pamatian. Oh, darling, never leave me and say goodbye, dear. My love shall be forever. My heart shall never get me. Oh, darling, never leave me and never say goodbye. My life shall end, believe me, dear, if you depart. Oh, darling, please remain with me, beloved, and say that our love shall not be ended. And if you will remain, then there will be no rain. The sun would shine each day, my love, if you'll be mine. Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ko lilimutin magpakailan pa man. Habang ako ay narito at may buhay, malasin mong nagtitiis ng kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti nang pumapanaw. Waray ko ba, sinta, ikaw ang mamatay, kundi ako ang kapiling habang buhay. Malasin mong nagtitiis ng kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti nang pumapanaw. day. Kundi ako ang kapiling habang buhay. Sa Barangay 28 sa Belo Water Station, kami ako si Jerry Caras, si Cora Marie Caras. Sa Barangay 35, si Virginia Alimon, nga kami tagid ang pamilya. Tapos, si Basion Chulo, si Roy Roldan, ang tanan-tanan nga palamati, si Lolit Flores. Sorry gid, Lolit, ha? Subong dublihon ta gid, Lolit Flores. Natamyaw ta gid ka. Mayong gab-i sa tanan nga pamati. Ang nagapanamyaw, Telma Gomez Santoa, ang Bombo Radyo number one. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santoa, no, siya diri gindala nga Ambahanon, no. Mayong gab-i dira sa imo. Patrick Saludares sa Barangay Quintin Rimo. Maayo lang dira nga paglantaw. Kag kay Renante Fortaleza, nga Bugnaw nga Lasang ang iya sini nga gin-request. Kag kay Ray Agapin, mayong gab-i dira. Shoutout sa pamilya Calves sa Barangay Bagtak, Silay, request ko, "My Love Will See You Through," no? Kag antes sila mabatian naton ang magasunod nga mga aton haranista, pamatian ta ang importante nga mga panumdom. Standby! Sa insomnia, bangod may yara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nga gikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin, kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas, ilabi na gid kon Domingo, upod ang bug-os nga pamilya, nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics, kag sang una, ang mga tumoluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sang pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdom kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Yari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kon planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa, ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga ma-late sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early, agud indi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sang simbahan. Apang kon ikaw ang late na gid man, kag pag-abot mo, nagasugod na ang misa ukon service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kon mahimo, magpangalihid lamang sa higad kag indi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kag mag-pay attention sa ginahambal sang pari ukon pastor man. Kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag indi para mag-date ukon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient ini lutoon, barato, kag manamit. Apang nakahibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga indi maayo kung masobrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food, lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain, kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga indi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabug-aton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pag-develop sang metabolic syndrome, isa ka kondisyon nga nagapataas sang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Kon maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kon ang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bug-oy sang gagmay pa kita kag ginakaon ang unod sini. Nakahibalo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad? Ang munisipalidad sang Batad, bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero, nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell, o kon ang common name sini nga common bottom top seashell, ang may scientific name nga Umbonium vestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 tubtob 1 centimeter, kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks, kag rustic seashells decors. Samtang, sin-o dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalainlain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shell sini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium, kag sodium? Dahil sa isang bulan. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita, o kon ginatawag sampagita jasmine o kon Philippine jasmine o kon Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation Number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sadtong February 1, 1934, kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial name Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India, tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star ukon bituon ang korte kon lantawon, kag ang tagsa ka bulak kalabanan may lima tubtob anom ka bilog nga oval-shaped petals. Indi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ila pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakahibalo bala kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kon gab-i lamang ini naga-bloom o kon nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kon adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kon tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakahibalo bala kamo kon ngaa sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino word nga sumpa kita, meaning, "I promise you." Nakahibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant. Para sa mga Pilipino, ang aton national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility, and strength. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas sang tawo. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano bala mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga mangin aktibo kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kon mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag indi magpa-stress. Sa bag-o nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right. Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sang gabi. Kag sa aton diri nga padayon nga pagpangalagad, si aton diri bulos mambanon, si Tay Luloy. Ready ka na? Ed Rebello. Kan si Sir Ed Rebello, no? Sir Ed Rebello, pwede ka na diri ka matamat sulod, kag mayong gabi man dira sa kay Kenneth Cañete, no? Nga may nagalantaw na dira sa may Sarabia. Ginagreet niya si Larry Cañete kag Nanay Morita sang Hacienda Katumbal, Sarabia. Request ko song Faithful Love. Mayong gabi dira sa imo. Kag kay Mama Nisita Gamboa, mayong gabi dira man sa imo. Ginagreet din natin niya si Jolem Roquero, Charis Paul Gamboa, Clory Rolando Danyoso, Violeta Sulina, Inday Gamay, Maria Luisa Avelino, kag Roldan. Request ako na, It's Hard to Forget. Kag kay Adrian Gumapi, mayong gabi dira. Bombo Denver, gapamati kami, Kabombo Harana sa Hawaiian Silay. Mayong gabi dira sa Hawaiian Silay. Pamatian ta na diri si Sir Ed Rebillo, si Ed Rigidala nga ambanon. Walay angay ang tan-aw, ang magpuyo nga walay kalipay. Kay ang Iban sa walay pahuway ang pagtuaw. Ulogan ko, itunong na, itunong na sa mga pagkabhaw. Kay wala na gid sang maawat, madalang pa lang katulog kung ano. Kag sin-o ayhan ang karamaawa, sarang makapahid sa nagatulunagay kung aluhan. Kag sin-o ayhan ang sarang makapalad. Ining may kasakit gikan sa pag-antaw. Ang sarang maawa, sarang makapahid sa nagadululagay kung aluman. Kag sin-o ayhan ang sarang makapalad. Ining may kasakit gikan sa sa Hacienda Santo Rosario, ang akon amo si Francisco Gaelios. Kap, masayo lang nga pagpamati, upod na imo timbang da. Kag si Melody gali ni Pasing, ginatamyaw naman ka dinhi, kag si Pamili Basa. Maayo lang ang gab-i ninyo, kag maayo lang ang pagpamati. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebillo sa Bombo. Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Rebillo, no? Ginapanawagan man da naton si Ma'am Wilgina Pacquiao. Okay na to siya, si Ma'am Wilgina, siya nga makeup. Kaputi sang iya nga nawong mo, mo to nga ang kuwan naton sa kamera. Tay Bing, may panamyaw mo dira, Bay? Mayong gab-i da sa mga tropa ta da, Zone 14 sa Talisay, Pare Bernie Solitario, Johnny Malaga, Pare Ponso Britanya, Alan Casiano, si Edwin Sisbreño, amo ni nga amigo ko gwapo, ang bigote may korte. Bert Mijares, Dudoy Apolinario, Larry and Grace Delgado, mga katropa ta na. Mayong gab-i sa inyo tanan. Yes, mayong gab-i do. Subong pamatian ta naman ang ambahanon nga gindala diri ni Ma'am Wilgina Pacquiao. Simula sa pulong makaiba, lalalaman ko, walang-wala sa loob ko. Iniiwanan ko, mula-mula ko'y hanggang wakas. Bakit biglang magbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Dapat mahal minsan, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon bang luha? May nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y nawala. Ginusto mong magkamala. Wala akong magagawa kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Simula sa pool, mahal kita. Lalalaman ko, walang-wala sa loob ko. Ang iiwanan mo, mula-mula ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung lumigaya ka sa piling Ginpanamyaw ko ni kumare nako, Mia Gloria, o amiga nako ni Mia Daniel, o manamyaw ko kay Melody, kay Pasing, manamyaw ko sa akong kabataan diha. Ako sa Murcia kay Johnny Diamante, Linvin Diamante. O manamyaw ko kay ning bitang si Gamay Ubinsa o si Tikboy Ubinsa. Manamyaw ko diha sang Paho kay Bibing Jimmy. O pasensya lang gyud mo ha, nga wa ta mo matamyaw gyud. O maayong gab-i na lang nyo diha ang nanamyaw si Wildina Pacquiao Diamante. Basta Radyo Bombo. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao, no? Pangabay dala naton si Sir Ed Solano. Tay Bing, may panamyaw ka dira? Ginatamyaw man, no, dira sa Talisay Public Market, si Marivic Perdigueros, labi na gid kay Inday Emilia Perdigueros, Mimi Perdigueros, Joel Perdigueros, kag sa Zone 2, si Leah Espacio, subong man kay Bridget Padilla, kag sa Zone 16, no? Kagawad Espino, maayong gab-i sa inyo tanan ra. Zone 16. Yes, madamo nga salamat, no? Kag maayong gab-i man dira sa kay Joel Servano, good evening man dira sa imo. Nga nagalantaw dira sila sa Barangay Pilar, Hinigaran. Subong pamatian ta naman si Sir Ed Solano. Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Lay it soft against my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time, so help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, but tonight I need a friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, but tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Dira sa Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay, ginatamyaw ko dira si Teresita Guhar, Merly Oxeñola sang probinsya sang Guimaras, Sila de la Cruz sang EB Magalona, Efren Soron, George Valguna, Lita Lindro, Kit Solano, Joe Honsay, Lacerna Piña Florida, Bibing Miranda, kag si Merle Solano. Ang nagapanamyaw, Patricia Nicole Solano kag Chris Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa iya sila diri nga ambahanon nga gindala, no? Nga welcome naton dira sa sulod si Ma'am Josephine Villaran. Pwede ka na diri ka matamat sulod, no? Ang Ma'am Josephine Villaran. Also, Sir Kenneth, ikaw gali to kagaina, no? Wala ka man nagpakilala. Tani natamyaw ka pa gid kagaina, Sir Kenneth. Okay, dada, hatag na namon ang dira ang mechanic sa imo. Kabay, magahulog ka sa madamo nga mga entries para more chances of winning ka sa sini nga pronong 1 to Panalo, no? Kag mayong gabi dira kay Blair Baldisimo. Pa siya ginatamyaw dira naton si Nanay Nilma kag sa Samuel Banaag, no? Mayong gabi dira sa imo. Kay Marisa, dira to. Marisa Olvido, mayong gabi dira sa imo. Ginatamyaw ta dira ang iya nga tupad balay, si mga Solano family. God bless to all. Salamat, sir. Kag ari da si Ma'am Josephine Villaran, pamatian ta diri ang iyang ambahanon nga gindala. Kung ikaw na karon sa akon magpahilayo, gugma nga gialila sa tagipusoon, sa duta nagahilay, nagaamat sing kapugday, despues sang pagbiya nimo sa akon. Kon madumduman ko ang imo mga pagdalom, ilabi sa tanan ang imo mga pangako. Ginhutik mo sa akon nga imo higugmaon. Mintras kita buhi, ikaw ang magaunod. Balik da palangga ang akon nga pagluha. Kanugon sang gugma nga mataktak lang sa duta. Kon akon madumduman ang imo nga pagbiya, sipat sa kapalaran, tanda sa mga pag-anggad. Kon madumduman ko ang imo mga pagdalom, ilabi sa tanan ang imo mga pangako. Ginhutik mo sa akon nga imo higugmaon. Mintras kita buhi, ikaw ang magaunod. Balik daw palangga ang akon nga pagluha. Sipat sa kapalaran, tanda sa imo pagpangga. Mayong gab-i lang sa Iloilo, sila ni Jimmy sa Bonifacio, Iloilo, si Elsa nga iya asawa, mayong gab-i. Si ano gali, si Jake kag si Jack, mayong gab-i man sa Iloilo, kag si Jean sa Lambunao, mayong gab-i. Kag sa tanan-tanan na lang nga nagapamati, mayong gab-i sa inyo tanan. Madamo nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran. Sir Rick David, pwede ka na diri kamat-amat sulod. Tay Bing, may nabilin ka ba dira? May ari pa si Dira sa Zone 12, ano ba ni? Sa Bilgan gali, maayong gab-i lang sa kay Ray Takuyan, kag kay Graciano Balibol, subong kay misis niya si Dak, Dak gali, maayong gab-i sa inyo, Dak, kag dira sa Magado si Marie Virgie Gunatico, kag kay Pare Fredo dira, kay Maya, maayong gab-i sa taga Banga 12. Sige, gina-welcome na naton sulod diri si Sir Ray David. Pamatian ta diri ang gindala nga ambahanon. At kung yan man ay kasalanan, ganyan tayong lahat. O kay saklap ng buhay. Puso, kahit hindi turuan, nakapagtataka, natututuhan din ang magmahal. Tunay, kami nagmamahalan, kung kasalanan man ay sapagkat kami ay tao lamang. Kahit Diyos na ang siyang may utol, dahil sa pagsinta, damdamin din ang siyang nasusunod. Di ba tayo ay tao lamang? Ganyan tayong lahat. O kay saklap ng buhay. Kahit Diyos na ang siyang may utol, dahil sa pagsinta, damdamin din ang siyang nasusunod. At kung yan man ay kasalanan, ay sapagkat kami ay tao lamang. Ginapanamyaw dira sa siyudad sang Silay si Delia Malanday, Ninoy Diliro, Tito Zapatero, Ilot Agulino, Ninit Rojo Tiongco, Alan Hain, Toto Tupas, Buyit Antisi Labasero, Bernardo Sumpay, Taboy Hain, Bob Flores, Piping Siana, Jomari Cardenas, Nick Brady, and Pupoy Hain ang nagapanamyaw. Ray David, Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David, no? Sa iya diri gindala. Dito na din kay Ma'am Mida Rio. Kag maayong gab-i dira kay Chanel Calambro. Pa-shoutout sa family Calambro sa Barangay Tipas, Timpas. Kag Remy Narciso Amugod, maayong gab-i dira sa imo, gapamati kami di sa Barangay Tangub. Basi tamyaw ko gali sa iya family si Romeo and Angel Miles, Kim, Bibi, kag si Bonbon. Maayong gab-i dira, no? Sa labi na gid sa taga Barangay Tangub, maayo lang dira nga pagpamati. Kag kay Ronnie Sobretodo, maayong gab-i dira sa imo, sir. Ginatamyaw ta dira. Si Raso, Sobretodo family, mga kids, si Kuting, si Yip, si Justin, si GL, si Janjan, si Budid, si Julian, si Jules, si Toto, Vince, Athena, Vanessa, sang Purok, ano ni, dali lang kita. Sang Purok Kawayanan, Barangay Vista Alegre, maayong gab-i dira sa inyo sa tanan. Kag kay Tere Calafoforo, baw, malapit ay na lang kamo, ma'am, ni Salde, Saldeforo. Maayong gab-i sa tanan nga katawhan sang Negros, iglabi na sa mga taga-Silay watching from Dubai. Maayong gab-i dira sa imo, sir, from Dubai, no? Kag kay Emmanuel Pabon, maayong gab-i dira sa imo man. Ginagreet naton dira ang iya nga iloy kag ang mga kauturan sa banwa sang Poblacion San Enrique, maayong gab-i lang da sila tanan na watching here sa La Carlota City. Ang damo gid nga salamat. Sige, pamatian ta na diri si Mami Dario sa iyang ambahanon nga gindala. Akon lamang ginahandom yadtong tion, sang kita sa higad sang baybayon. Ang sumpa mo nga ikaw gid ang maunod, sa gugma ta walang lingkod. Kalipay ka yadtong tion, walay tukod. Daw paraiso ang palibot naton. Ang himaya kag sa kabalatyagon, sa aton ang nagulipon. Apang ngaa ako imo ginluiban, sa hinali imo lamang gintalikdan. Ang gugma ko tuhoy sa imo gid lamang, tubtob sa akon Ako imo ginluiban, sa hinali imo lamang gintalikdan. Ang gugma ko tuhoy sa imo gid lamang, tubtob sa akon lulubngan. Tubtob sa akon lulubngan. Ginatamyaw ko dira sa Alunan Relocation Site ang akong mga kabarkada, si Mary Rose, si Ramel, si Melmel, ang iyang mga kabataan dira, ang ilang mga kaapuhan, ang Lina, si Nogelio, mga ang tanan-tanan, mga Marin family, subong man dira sa May request. Mga Hedya family, Kampit family dira sa Murcia. Subong man ang tanan-tanan nagapamati diri sa, ano gali, Alangilan, si Mercy, kag sa mga Rimada family dira sa Alangilan nagapamati, ang nagapanamyaw, mi dari. Madamo nga salamat kay Ma'am Mida Rio, no? Tay Bing? Dira sa Silay, no? Ginatamyaw kita diri si kumare ko Dainisita Lima, Dino Espiritu, kay Fred Jeronimo sa Kirban, Pare Kit Solano, kag kay Oscar Mugato, mga katropa ta sa Silay. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan sa Silay. Yes, mayong gabi, no? Kag mayong gabi man kay Luna Lee Bugot, no? Bombo Denver, patamyaw sa akon bana nga si Eliseo Bugot nga taga Hacienda Naga, Barangay Bagtik, Silay City, nga gapamati gid sa imo subong. Salamat gid, mayong gabi dira sa kay Sir Eliseo, no? Mayong gabi. Kag kay Andy Mikmik Bustamante, mayong gabi man dira sa imo kag sa imo nga programa. Kag sa duha ka Haranista, tamyaw ko lang, Malunis family, kag si isa sa Tabunan, Bago City, may pagpamati. Tay Loloy, ready ka na? Ano kantahon mo? Sige, pamatian ta si Sir Ernesto Benza. Ang girlfriend ko gusto nang magmanding, nang magkay wa ko siya pakanding. Kanus-a man kuno siya pamay-in, agi ba kuno akong pagkalalaki? Ako siya alam-alaman, magmadridi ka tiaw-tiawan. Kung busulon walay kagawasan, gugma kaninggon lang. To give me, to give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kay ang tinuod wa pa ko'y sabi. Usa ako nagpagahi-gahi. Iya ako nga gihadlok-hadlok. Magmadri siya kun di ko mulihok. Ang girlfriend ko labi nagmaglagok. Mugwa pa og samot. Give me, give me one more chance. Naglibog ko, you have to understand. Kay ang tinuod wa pa ko'y sabi. Usa ako nagpagahi-gahi. Kung magmadri gyud ang akong darling, unya ako di na sa mahalin. Kurang puso na mo kinabuhi. Ako sa magparin. Kurang puso na mo kinabuhi. Ako sa magparin. Tamyaw. Tamyaw na ko na ang nagpamati sa akon na, sa Lupisay na, kag sa Kaliban, sa Iglawan, kag sa Talotog na, magpamati sa aton na, kag dito pa sa Malasading, sa Libertad, dito sa Escalante. Pinapugasan, damo to pamati sa aton. Yes. Ayo gid nga pagpamati, Tay Bing, may bilin. Ubos na. Sipot na? Ubos na, ubos na. Sige, sino kayo tapos sulod? Ma'am Telma Santoa. Pwede ka na diri ka matamat sulod, no? Ma'am Telma Santoa. Kag may basi may nalipatan ta di bala, no? Kay Janet Aguilar, mayong gabi dira sa imo, ma'am. Kag sa duha ta di kuno ka Haranista, mayong gabi man kuno. Kay Ma'am Clora Flores Ginsadaw, good evening, Bombo Denver. Ari ta naman kami, lalo na si Reverend Father Jeffrey Flores, Tatay Kap William Flores, Nanay Nelia Flores, si Bana niya, si Sandro Ginsataw sang Pulupandan, Tatay Abelardo kag Nanay Angelita Ginsataw sang Barangay Guimaras, sa Guimaras, no? Request ako ng Barong Bado, salamat gid. Sige, pamatian ta na diri ang ambahanon nga gindala ni Ma'am na Telma Santoa. Bésame. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana estaré lejos, lejos de ti. Bésame, ay, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Que tengo miedo perderte, perderte después. Ginatamyaw ko gid si Mila Sereno. Dira sa Dakutan. Tanan-tanan sila tamyaw ko da. Si sa Nueva Ecija, si Rodel Pascual, si Alma Ramos. Ang tanan-tanan nga pamati, mayong gabi sa inyo tanan. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santoa, siya diri nga gindala nga ambahanon, grabe, no? Iya nga, ano tong kanta to man? Bésame mucho. Espanyol dito. Sus, amo, ana naman. Sige, Tay Bing, ikaw ang magabulos nga kanta. Pamatian ta ang amo nga ambahanon. Sing bigat na daigdig ang hinanakit nga ikaw ay magbalik. Maluwag kong tinanggap ang kapalaran mo. May iba ka nang mahal. Matagal nang panahon ako'y naghintay upang makapiling ka. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagwagi. Kay palad nga, kay palad nga, sawig palad ako. O kay sakit ng nangyari, ako'y aping-api. Bawat mata pagmasdan ko'y naghahalakhakan. Kinugot niya ang kapalaran ko. Sing bigat na daigdig ang hinanakit na ikaw ay magbalik. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagwagi. Matagal ng panahon ako'y naghintay upang makapiling ka. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagwagi. Sawid paglalagko, o kay sakit ng nangyari, ako'y aping-api, bawat mata pagmasdan ko'y naghahalakakan. Kinukot niya ang kapalaran ko. Kay palad niya, kay palad niya. Sawing palad ako. Maayong gab-i da sa kay Merly Oxinyola gali sa Guimaras. Nalipatan ta si Inday Merly ba? Subong man kay Aw-Aw Kopyo, ga-monitor sa aton. Aw-Aw, kamusta ka dira? Daw long time no see. Pamati lang ka di kada Domingo kay matamyaw ka gid namon. Sige, maayong gab-i lang sa imo. Damo nga salamat kay Sir Bing Galvan, kag maayong gab-i dira kay Alberto Norbing Loreno, watching dira sa Zone 15, Talisay City, Negros Occidental. Maayo lang da pagpamati. Antes kita masunod sa aton nga mga haranista, pamatian ta ang importante nga mga panumdom. Standby. Sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isigkapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululongan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sang mga ginikanan ang ila nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, indi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaon dungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kon ang pila ka miyembro sang pamilya, ilabi na gid ang mga kabataan, ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kon ngaa ang Department of Education may yara sang Kainang Pamilya Mahalaga Day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, "The family that eats together thrives together." Paano mo bala ginatinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos mag-brush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, indi flat ukon nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmala sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang saho gid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, indi pag-ibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kon gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sarang ini nga malab-ot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet tubtob 6 feet. Gani, sarang nga malab-ot ang imo toothbrush kag masulod sa imo baba ang higo. Ginarekomendar man sang American Dental Association nga islan ang toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension, bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakahibalo bala kamo sa mga risgo sini? Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata batok sa yab-ok kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, indi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nga gikan sa mata, kung sa diin ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sang allergic reaction. lotions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang may yara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sang allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye ukon eyelash infection bangod ang higko ukon bacteria ang nagaka-trap sa eyelash extensions. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kon nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakauyang. Radyo Philippine Standard Time, 49 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sang gab-i. Kag sa aton diri nga padayon nga pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pa, ginapanawagan naton dira si, sino aton patawag? Sir Ed Solano, no? Sir Ed. Sir Ed Solano, ara sa gwa dira, ikaw diri ang napilian nga magakanta, no? Kami song request ni siya. Sige, sige. Sige, pamatian ta diri si Sir Ed Solano. Diri na kuno suyon, istorya sang isdaanon. Senyores, pamatii ninyo ining panalambiton. Ang tanan-tanan nga isda nagapuyo sa kadagatan. Ang ila nga opisyo parehas man sang tawo. Desde namatay si Umang, Teniente Mayor si Kagang, si Kasag ang ginpriso, gin-away ni Alimango, malasugi ang gwardya mante sa suba sang San Jose. Didto kag mausisaan si Parangan naalangan. Kugita amoy potente, bagis ang presidente, bagungon among obispo, lukos mga maestro, pasayan among maestra, hipon mga eskwela, sapsap amoy pobre, walay tambok maniwang permi. Si Tabagak among superior, kun masugba manamit ang sabor. Pawikan kag si Salmoniti, indi magpauli. Si Bansa kag si Barakuda, sa Guimaras may opisina. Si Sigwil ang mananggiti, kay gintuslok niya ang butiti. Kanggurayan among maninoy, gurayan ang maninay. Bilong-bilong ang ila ihado, ginbunyagan ni Father Abo. Si Pakul ang ila orkestra, kay nagmando ini si Balyena. Manug-abot si Lumba-Lumba, kay matorniyo siya kay Mamsa. Si Duyong ang ila referee, announcer si Ngisi-Ngisi. Pagi ang ila catcher, palad ang ila dasher. Si Bayang ang manog-trombone, liwit manog-salindron, manugbaho si Dobla-Dobla, si Balila ang gitarista. Mayong gab-i sa inyo tanan. Sino aton next, Ibing? Sige, last song naton, no? Salamat gid, Sir Ed Solano, sa imo diri nga ambanon nga gindala. Kag kay, mayong gab-i man liwat kay Andy Mikmik Bustamante. Tamyaw ko lang Malunis family kag si Asia sa Tabunan, God bless, no? May salamat gid sa inyo dira nga pagpamati. Sige, pamatian ta si Sir Bing Galvan. Ni Inday Sonia Docua, Falling Leaves. The falling leaves creep by my window. The autumn leaves all red and gold. I see your lips, the summer kisses, December's hand I used to hold. Since you went away, the days grow longer and songs I hear old winter song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall. Adios, kabulakan, kabulakan sining hardin. Kaming mapauli, Bombo Radyo ang mapabilin. Walay libakanay, walay huding-huding sa Domingo sang gab-i, mabuwelta ugali. Paghuni sang sirin, batak na ang angkla. Bapor namon Inday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bilang handumanan kon kami ang wala na. Madamo nga salamat sa inyo nga pakigpag-unong diri sa amon sa Bombo, Harana kag Iban Pa. Nagtakop naton nga programa, no? Pero ang inyo sini nga ginapang-request, paninguhaan naton nga dason sibada nga aton nga matukar ina, no? Kay ginapraktisan ina sang aton nga mga haranista kag aton diri duha ka mga gitarista, no? Sa liwat, mga kabombo, happy, gina-celebrate naton sa karon ang All Souls Day. Kasubong man, ginapanugyan naton nga sa maabot nga semana, kita maghalong gid, magpreparar sa mga gamit nga pwede ta dayon madala in kaso nga may evacuation, no? Kag kung kinahanglan mag-evacuate sa inyo sini nga mga panimalay, dapat kasubong pa lang napreparar na ang aton sini nga mga kagamitan sa mga mala nga bayo, mga importante nga mga papeles, no? Keep safe, mga kabombo, and keep dry. Ini si Bombo Denver Kiano, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radyo, Bombo! Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero uno sa balita, komentaryo, drama, at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa Mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bug-os nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadul-ong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Mag-upod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya Anak nga si Jesu-Cristo. Mga hitabo nga may kaangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig, agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kon aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kon ginaupdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya Anak nga si Jesu-Cristo, may daku gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasanyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag maghiliusa upod sa aton Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpalamkon sa gahom sang Espiritu Santo, gin-anak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga-Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala sia diri. Nabanhaw sia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabendisyon sia sa ila, nagbulag sia sa ila kag gindala sia pa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santisima. Napun-an sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga linggwahe suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santisima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon Manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya amo ang pagkorona kay Maria Santisima nga Reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iya bayo amo ang adlaw, ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis kami sining duta nga Noan. Tara, igalampo namon, ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o matam-is ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Cristo. Pangamuyo. O Dios, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga Anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo sang Balaan nga Birhen Maria. Makasulod unta kami sa mga gintudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyo nga pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gab-i sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog nga ginadul-ong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. As authorized by the National Telecommunications Commission, DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,